Bombo Business News. Liwat nga nagsarurot sa pinakamanubo sini nga balor ang piso kontra dolyar matapos ini naglabot sa 59 pesos and 22 centavos kada isa ka dolyar. Ini ang pinakamanubo nga level sang dolyar sa kasaysayan sa pungsod kag naglapaw sa anay record o record nga 59 pesos and 17 centavos sa Nobyembre 12, 2025. Nagumpisa ang tuig sa level nga 55 pesos kada isa ka dolyar apang amat-amat nga naghinay ang piso bangod sa mataas nga inflation kag mabukon sa mataas nga inflation kag mabasko nga dolyar. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, padayon nila nga ginabantayan ang situation o sitwasyon kag handa sila nga mag-intervene agom mapadayon ang stability sang piso. Ang pagdubo sang piso ang nagtuga sang mas mataas nga presyo sang imported goods kaangay sang gatong kag pagkaon nga direkta nga nagakaapekto sa komunidad. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ining exchange rate ang ginbase sa closing transaction sa Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong nga adlaw Disyembre 10 alas 9 subong nga aga. Kag para sa ating reference rate 59 pesos and 22 centavos ang baylo sa isa ka US dollar, 7 pesos and 59 centavos ang baylo sa isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 51 centavos ang baylo sa isa ka Singapore dollar, 15 pesos and 73 centavos ang baylo sa isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 70 centavos ang baylo sa isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP.